Number 4, mag-asawa nga barangay official kag treasurer ang ginpapanaugan sang 3 ka bulan nga suspension sang Office of the Ombudsman bangod sang kaso nga simple misconduct. Yari ang report. Wala sang tawong barangay hall sang barangay 7 kaina sang aga. Ini matapos gin-suspend sang 3 ka bulan sanday punong barangay Hershey Sibog ang iyabana nga si Kagawad Bernabe Sibog pati ng treasurer nga si Edmar Base. Sa resolution ng pagwas ng Office of the Ombudsman Visayas, ang 3 ang liable sa kaso nga simple misconduct bangod sa pag-issue sang nag-umpok nga tseke sa tagreklamo nga ila ginutangan sang kapin 140,000 pesos nga construction materials. Gintinguhaan sa DG Negros nga makuhaan sang pahayag ang mga respondent pero hindi sila malabot as of press time. Ginsiling ni Attorney John K. De Lostrico, abogado sang tagreklamo nga 2019 pa sang ginasukot sang iya kliyente ang barangay pero hasta karon wala pa ini makasettle sang balayaran, resulta nga nagpasaka sila sang reklamo nga estafa, usurpation of authority kag falsification of commercial documents sa Office of the Ombudsman. Kahapon sang ginserbes ang katapos ng Department of the Interior and Local Government ang suspension order. Gintalana naman bilang acting punong barangay si Kagawad Christian Jake Arenas. Kung saan kung anong ila na padayon nga mga mayo nga mga programa ti padayon ta lang. Ti kung sa ako naman nga side kung ano ang mga mayo nga madugang idugang natin sa pumuluyo. Ang pamunuan sang DILG nagpasalig nga maghahatag sang assistance sa barangay para masiguro nga magapadayon ng serbisyo kag operation sang barangay 7 sa piyak sa ginpatuman nga suspension order.